kaskas sang mga inagihan, banwasang barutan, kabayo nga bukay ang ngalan si Tamasak. Nangin baylo sang baryo sa tuan ay ginatawag ninuro sang malutak. Ang banwasang barutak sang timpo nga una, sakop sang dumanggas bilang kabisira. Diri nagapuyo prutas yung nga pamilya, kabayo nga bukay ngalan si Tamasak, sila ang tagiya. Sang timpo nga una hinigugmata nga duta, ginsakop sang malain nasyon nga malubha. Mata naton gintabunan sang maitom nga dagta, agud ang malain nila nga ginahimo hindi naton makita. Kabayong si Tamasak ang madasig sa tanan, sa kapin sa duwa kagatos nga ilag ginhuktan. Galangoy sa tubigom kag madalom nga lunang, sa tanan nga kabayo ni Simon Prutasyo siya gid ang ginasaligan. Nag-abot sa tuan ay ginatawag pang embargo sa mga kabisas sang tanan nga baryo. Nalakip ang kadutaan ni Simon Prutasyo, iya ginatubang kay lingak at sila ini nga asunto. Ginsakyan si Tamasak pakadto sa irong iro, sa Gobernador Silio siya ang nakighimbon. Kaisog ang naghari sa kaugalingon, agud maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila sa pagkaulipon. Pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas, Gobernador General nagpadala sing sulat, himolagon ang minuro nga sadto malutak. Mangin barutak mibo apang ang igabaylo si Tamasak nga kabayo. Diri kag matapos ini nga kasaysayan, inagihan kag maragtas duta kung nalulutan. Kabayo lang si Tamasak apang nangin baganihan, nga mangin palanuglion sang mga nagasunod, mga kaliwat naton.